komentaryo, issue, Radio Bacolod, #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod, #1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 9:21. Ini nga. The top issues of the week, istoryahan sa sunod sa isa ka oras. Kabihan sa Aksyon Radio Bacolod. The most talked about issues, the hottest personalities in one setting. Kabihan sa Aksyon Radio Bacolod. Kabihan sa Aksyon Radio Bacolod. Mabatiang kada Domingo, las 9 sang aga. Kagkaroon, yari ang inyong alagad, Aksyon Boy Duran. Maayong aga Bacolod, maayong aga balugabahin sa Western Visayas. Domingo kitang adlaw, Pebrero 21. 7 days to go na lang, 8 days to go abe, para nga magtapos na ang bulan sa Pebrero. Makadto na kita dayon sa ikatatlong bulan sa tuig 2021, kadasig lang mga ka-aksyon, no? Anyway, ang aton sining pagpangalagad karon nga aga ginadulong sa aton sa Dr. Alfred's Green Coffee. Ang Dr. Alfred's Green Coffee may double action antioxidant bangod sa green coffee beans kag mangosteen seed. Ang Dr. Alfred's Green Coffee produkto ni sa iya sa scientific research ang ginhimo mismo dito iya sa Amerika. Coffee reinvented and coffee for your health. Available ini sa tatlo ka variant, ang light, strong kag sugar free. Ang sugar-free nagagamit sa natural sweetener nga stevia. Wala niya nagapasaka sa imo nga blood sugar. So, kung mag-Dr. Alfred's Green Coffee ka, way sang ining sugar-free. Nga sa aton nga diet, doktor ni siya pero may mga ginatalakay ni siya parte sa aton nga pagkaon, no? Nga sa aton nga diet may ari ni siya ginatawag nga life without rice, ha? Wala i rice. Muna kay ginadusogid niya nga wala sang carbohydrates dapat, no? O kung nubo ang carbohydrates sa aton gina-consume nga pagkaon because amo ni ang gakos ang madamo naton nga mga balatian, no? So importante ni siya para sa aton, especially today nga ti kadamo na sa mga balatian sa aton palibot. So kinahanglan watchful kita, aware kita sa mga kaon na pagkaon nga atong ginakaon. Karon i-introduce ni sa ang iban pa nga qualification sa aton nga bisita sa aton sini nga pangalagad, no? Anyway,
antes na ang akon nga pahanumdom sa aton nga mga kaaksyon nga medyo ulo aligmat kita, mangin alerto kita, magpreparar kita sa sining bagyo nga magasulod diri sa aton suno sa pag-asa. Ang Bacolod subong kag bilog nga isla I think sang Negros, kung hindi man bilog nga isla basta halin sa norte padulong sa Kabankalan ayara na sa idalom sang tropical storm signal number 1. So medyo ulo-uligmat na, especially ang aton nga mga kaaksyon dira sa Northern Negros, no? Medyo preparar, ulo-uligmat para nga preparado kita in kaso nga magsulod gid man ining Bagyo Auring diri sa aton. Ang latest report nga aton nabaton sa Pag-asa samtang inausoy sa nga bagyo nga direksyon daw nagkatunaw na sa matamat sa katunaw but silingon basi pag-abot diri sa aton it would not be too much, no? Although nga karon nga adlaw ginapaabot nga basi may mga pag-ulan sa aton sa buwas abe bangod sang Bagyo Auring, no? Kung mag-abot man diri sa aton. Signal number 1 pa kita pero wala pa sa mga pag-ulan ara subong ti mga gulong may totality abe ang aton nga maeksperiensyahan. May mga paghuyop sang hangin hindi man tuman kabaskog. Pero I don't know, no, sa ibang dira nga area sa mga probinsya sang Negros Occidental but ang ginahambal ko diri andiri sa siyudad sa Bacolod. So medyo aligmat lang mga kaaksyon, way gid sang problema, way gid sang diferensya kung preparado kita, no? Especially sa mga lugar nga masami ginaluntaran sang pagbaha kung mayara mga mabaskog nga pag-ulan, no? Bulubantay lang kita ang aton sa pamati kita sa mga advisories sa radyo especially kay ti ang radyo makapadangat dayon sa inyo sang mga informasyon mo, no? So pamati kita, monitor kita permi especially diri sa Action Radio because makahatag kita sa inyo sang from to time update sang lakat sang panahon para makapreparar kamo. Ang isa pagid nga himuon naton sa liwat especially sa mga areas wala nga masami ginabahaan medyo pamati man kita. Pamati gid kita ya sa mga advisories sa aton nga local authorities, sa aton mayor, sa aton dira nga mga disaster risk reduction management office, pamati gid sa mga advisories pag siling gani nga evacuate kita dayon, no? Pero ginapangamuyo ginaton ka ginalauman tani nga hindi na maglambot sa amo sinibla kay ti mabudlay para sa aton nga mga kaaksyon kung mayara sang evacuation, no? Pero diri sa siyudad sa Bacolod gina-assure man sang aton sini nga CDRMO na istorya naton kahapon si Mr. Jo Marie Vargas nga preparado ang aton mga evacuation centers, preparado ang aton nga DSSD, in place na ang tanan nga preparasyon para sa posible nga pagsulod sang sining Bagyo Auring diri sa aton nga area, no? So medyo preparar lang kita, no? So pahanumdom na naton sa inyo sa sining aton nga sitwasyon nga posible base kon maabtan kita blasang bagyo at least preparado kita mga kaaksyon, no? Okay? So while we are waiting to get in touch with our guest today sa karon nga Domingo, tamyawon ko lang ni Anay Balang ari diri sa akon nga monitor sa Facebook ko balaho kay para nga amat-amat ani sila. Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good morning sa imo. Sa kay Bia Jonathan, good morning man. Christine Menias Villalobos, kay Alex Montesa, good morning man. Kag kay Joval Trinidad, mayong aga man sa imo. Kag sa tanan nga mga miyembro sang Energy Fans Club, good morning dira sa inyo. Kay Michael John Season dira sa may Chateau Elise sa Parañaque, no? Sa kay Ma'am Vanessa Mayo, sa kay amigo na to Noel Amar, no? Sa kay Mary Joy Camero, guamay agaman sa imo. Kay Susan Jaime Allen, good morning man, no? So i-try taguro siya ang aton nga bisita karon nga aga. Basi kung available na siya. So para nga makasugod kita sa pagtalakay sang sining aton nga paghambalan karon nga aga. This is all about your health, no? Ang aton nga pagatalakayon karon nga aga sa aton nga bisita. Sa nasiling ko na ang aton nga bisita, advocate ni sa iya sang no rice diet, no? Advocate ni siya, kag advocate pa ni siya sang low carb
fasting and feasting. Feasting, but silingon, daw feast daw magkaon kayo daw pistabla, feast, no? Kag ang fasting, no? Anyway, ang aton diri hambalan is pwede na siya nga wala sang rice ang aton nga diet. Basi pwede na siya. Kaya amo na ang kuan mo, ang advocacy ni sang aton sini nga bisita ang pamangkot is pwede na siya. Kaya kitaya nga mga Pinoy rice eating race kita mo, no? Nga mahilig kita magkaon nga sa aton kada kaon niya may rice gid siya, no? Iban gani may extra rice pa gid, no? Una ang pamangkot is pwede na siya nga wala rice ang aton nga diet. Kag may ara pa gid ni siya nga ginaduso nga ti indi gikinahanglan 3 meals a day mo nga kada adlaw. Duha lang basta insakto lang ang pagkaon, okay na siya. May ara pa gid ni siya yang gina-describe partibla sa gutom kung ginagutom ka. May 3 ni ka klase sang gutom mo kung dabatjag aton nga lawas. Sometimes hindi kita gali kuno gutom. Gabatjag ang aton lawas sang nga gutom kita pero hindi kita sa matutod hindi kita gali kuno gutom gali, no? Amo na nga ipa-explain ta ni karon sa aton nga bisita, no? Good morning mandrana kay Mary Ann kay Mary Ann Janet Delgado. Good morning dira sa inyo sa Japan, no? Kumusta dira si amigo ta Andy Delgado, no? Good morning dira sa inyo kasi sa mga kabataan. Okay na kita? Sige. Mga ka-aksyon ang atong sininga bisita karon nga aga si Dr. Josephine Grace Chua Rojo, no? Si Dr. Rojo, author man ni siya, may mga libro ni siya, author ni siya. Physician, kag head and neck surgeon. Ay, perti specialista gali, no? Sa head and neck injuries, head and neck surgeon. Kag advocate niya sa low carb nutrition, kag fasting lifestyle, no? May fasting ni siyang advocacy, no? Ang ginatawag ni siya is diet doktora. Amo na sa medyo amo ni yang specialty, no? So we have on the line ang aton bisita karon nga edisyon sa aton nga kapihan sa aksyon, si Dr. Josephine Grace Chua Rojo. Doctor, good morning and welcome diri sa kapihan sa aksyon. Hello, sir. Good morning. Thank you so much, Gid, for the invitation. It is such a pleasure to be here. Thank you. Kag salamat, Gid, sa invitation. And I am very excited na para maka-help enlighten sa aton mga listeners and hopefully maka-impart sa ila sa knowledge nga actually very scientific ugaling ko pamatian mo abita do ka unconventional bala do pag-o sa pamatian ta, especially coming from a medical physician like myself. Okay. Sige, doktora, no? Sa aton nga mga ka-aksyon gali, we would like to inform you. Si doktora, may kuha ni siya, may mga vlog ni siya, no? Ako nag-interest ako to invite the good doctor para nga kay nakita ko ni mga vlog niya mo sining ko do kalain niya sang iya nga kunaw do kalain niya ang iya nga ginapanghambal daw it's not the normal way of living naton and eating bala nga lifestyle naton, no? Siguro dok I'll start with this, no? Ining ginatawag naton nga life without rice. I think may community na may ginatawag na community daw mga tag-Gismil na ang naglambot sining life without rice community. What is life without rice community, doc? So, Life Without Rice is a Facebook group na we started way back 2019, no? It started nga as part lang sa amon family. And then later on, when I published na the book, hinay-hinay, nagdako na siya ng community. Together with another mga community, which is the low-carb feasting and fasting community. Mm-hmm. So by we focus, that's a life without rice. Ano bala ang life without rice? So life without rice is simply an analogy sa kabuhi nga way of eating nga wala sang carbohydrates. Mm-hmm. But since as Asians, as Filipinos, gindakan ta nga staple food is rice, as kanon. So, siya ang punata gina-address. It's because ang iba niya, when it comes to carbohydrates, abita ang sugar lang, abita ang mga matamis lang, abita ang mga soft drinks lang.
But ang isa gali sa number one nga pinakataas ng carbohydrate intake is the rice. And we have found na hindi na gali dapat normal nga nutrition sa lawas ng tao nga kanon or ang rice 3 times a day for the whole 3 years. We can tackle for the whole year, I mean. So we can tackle about that in a little while, pero by nature wala gitagapat nga normal na sa pagkatao ta sa aton DNA gid lang duna gid sa aton nga genes. Ang pagka na it's basically because pag-evolve sang aton lawas as humans over the last 2 million years, wala pa na agricultural revolution. Agricultural revolution or ang pagsugod ng pagtanom isang humay, sang mais, sang tanan nga grains nga ginagamit kay sugod 2,000 years ago lang. So that is not enough to change our genetics, no? So our body is actually not built to consume or magsigi gamit kanon as a source of energy. Hindi na siya sustainable. Yes, and we have seen and correlated nga ang atong modern day diseases nga pareho sang diabetes, high blood, fatty liver, mga cancer nga wala man nag-exist sang una nga panahon sa mga caveman patang wala gid evidence nga may amuna sila. So all of these mga modern day diseases na brought about ang nagsugod sini kaya ang aton man modern day nga paagi sang pagkaon. So, Life Without Rice is simply a group nga gahatag inspiration kay kung kita nga Pinoy maghambal ta kung hindi ko magkaon kanon ti ano na lang kanon ko aditado wala na kita may makaon nga iban. Pero when you join the 2 days ago it was 10,000, today it's nearing 15,000 nga community. So makita kada nga hindi gigali limitado ang aton nga makaon. Mas damo ta, mas makaon nga mas nutritious, mas energy dense, mas damo kalidad nga vitamins and minerals than rice or kanon lang din. Okay, Doc. Gusto ko lang emphasize bala kay nagdako kita mo nga ang ginahambal sa aton nga ang aton energy comes from the carbohydrates nga gina-consume sa aton lawas. Amo nang indakan ta mo. Kaya ang carbohydrates ara iya sa rice, mostly ara sa rice ang carbohydrates. Nagdako ta dira. And before that, I'd like to emphasize man sa aton nga mga ka-aksyon bala nga ang tanan naton diri ginahambal tanan ni Dr. Rojo based on scientific research sa doktor, no? Yes. Okay, so gusto talaga emphasize sa ila nga hindi niya nga daw lang kundi based ni siya on scientific research, no? Okay. Amo na Doc, I'd like to point out inang punto bala sang aton mga ka-aksyon nga ti basi magluya ko sina kay ang energy ara sa carbohydrates karon di ko yung pasulod carbohydrates sa lawas ko through rice ti basi magluya ko sina. Okay. That is actually a very good point. Kay nagdako ta nga may ara tag ginatawag nga food pyramid, no? Nga ang pinakadako nga portion sa dalom are carbohydrates. And aside from that, may ara pag kita go, grow, and glow. Nga ang go foods meaning sugar as a source of energy. Na ang ginabog naton nga amo na ganing ang DSH nga ang platong Pinoy. Almost half of that is dedicated for carbohydrates, either rice, mga root crops like potatoes and mga kamote, kag mga tinapay. Pero, aga go against us ini. It is because, kung balik pagitaya sa basic science, which is chemistry, no? Hindi yung sa food guidelines hindi published na. Ay, the food guidelines that published na, layo na nayanabtan, may mga nag-agi na siya sa mga screening institution, and sad to say, may ara na influence sang mga marketers, industrial, food industry, pharmaceutical industry, na little by little, una, wala man maybe intentional, but eventually, they have seen nga dako gitani ang benefits sa health kung hindi ni amo ni kadamo ang kanunta, but they are gaining from it. The food guidelines that we have published, no, sadly also in most medical nga textbook are also funded. Ang mga amo nga research funded by those industries. So, ang makam out na bias. So that's why we are now going back to the very basic science that we know nga wala pa yung influensya sang amo nga mga ulterior motive or negosyo bala. So what that chemistry says, no? Sugar lang gid bala ang aton source of energy, amo lang gid bala ang aton pwedeng kuhaan sang aton nga tawag ta nga calories as a source of energy. Kita ta with science, with chemistry,
tanawon mo ang first year college, no, nga estudyante nga may chemistry book sa nursing. Ang butang nila, sugar or carbohydrates is a short-term source of energy. And it should not be short-term use. Yes, short-term use. So kung sa atin, sprint lang siya, but with marathon. But with long-term needs, no, mas kinanlanta actually. We are more beneficial if we use ketones or fats as a source of energy. Fats, Kapag ang tambok makahatag energy sa aton. Pero how come nga ang aton nga ginagamit ang sugar lang? Nga agad sugar lang. Ang fat is very much convertible. Kag mas dako na siya actually caloric or energy equivalent as compared sa carbohydrate. For example, 1 gram isa ka gramo nga carbohydrate, makahatag na siya 4 kilocalories. Whereas ang 1 gram ng yung fats nga tambok, makahatag siya 9 kilocalories of energy. So, kung i-multiply mo pa din na siya sa chemical processes like in biochemistry, ang pinaka-endpoint na nila nga energy is ATP or adenosine triphosphate. Ang mo ginasaya ang pinaka daw money exchange idla natin sa lawas sa sangaton energy. And what we've seen nga if we process gali sugar, we will burn some and we will burn ang iban. Ang iban magamit as energy. Ang imo net nga maubra is only 4 to 6 ATP lang kada gramo sang sugar. Whereas ang imo nga isa ka gramo nga fat, no, kung i-convert na siya to ATP, it can be as much as 32. Pero kung butak pa bala, kung ang aton nga fat siya, ang iya niya ni efficiency, daw nuclear power plant or sobra man na, tibis kan ano na lang gasolina na lang, ang aton niya nga sugar ya, ni example ya, uling, coal, o pahoy, nga pagkatapos mo sindi, siga, pagkatapos wala na dayon. Gasto, pwede siya, eventually, nga hindi siya sustainable, kaya damo siya side effects, damo siya residual byproducts, amo ang ginaghalit sa aton. Okay. Ang pinaka-question lang, how come nga ang sugar lang ang ginapush na kag ang ginkilala tang energy kag nga hindi ang fats nga wala taga kagamit ang tambok kag kung gustuhon taman nga wala taga kagamit nga overtime gadako ulit ang gadako nga overtime bis ano mo na kalikaw sang tambok biskan ano mo na kalikaw sang lechon ginapakitan mo kung galingon mo kung may fiesta kung may event kay bawal sa imo ang tambok pero nga ending ang bulong nga ginainom mo para sa imo high blood ang bulong nga ginainom mo para sa imo diabetes, para sa taas cholesterol, nga taas man Japon, it is because actually ang tambok nga gabara sa aton ugat, ang tambok nga pataas sa aton cholesterol, kag nagapatambok mismo sa aton, is not really directly coming from the fats that we eat. Hindi siya halin sa aton pagkaon. Okay. But it's coming from our liver. Ang aton liver mismo, it's a machinery. Grabe na siya nga machine nga kaya niya mag-produce hormones, vitamins, and minerals, and also fats. And majority niya ang maghimo tambok. Every time we eat carbohydrates. Okay. Every time we eat rice. So, ang pag-itsindi ko, Dok, nga, way problema magkaon ka sa mga fatty foods like inang litson, inang mga pinirito, way problema? Doon ka too good to be true, no? Doon hindi mo Gani, daw na kibot ko kay tili ko to. Nagdako man ko yung ginambalan yan, nugay cobra kaon litson kay imo cholesterol masaka na, ma-high blood ka na. Amo nang nadakanta mo. I understand. Basi ako pala ang unang nga doktor nga mahambal din and I also understand gamiyara gidi ba nga doktor nga makontra sa akon. But I am not afraid because akon back up ya libro sa science nga biochemistry nga kinton-an namon pareho lang during med school. It's just that it was not emphasized that way. But when I looked up, yes, ma-make sense gid siya. Pwede ta makakaon sang tambok. Pwede ta makakaon sang fats. Pwede ta makakaon lechon. Given and provided na hindi tas ining pag-updan sang carbohydrates. Okay. Ate ato niya kaya galikaw ta to gakaon ta litson may kanon pagid mo, no? So, ang malain pagid, always ta ginabas lang lechon sa sala sang kanon. Masakit ang imo pugo pagkatapos mo kaon lechon. Okay. Pero ano pagin pares mo? Okay. Kanon. Kanon. It's aton, never tagid ginsuspetsahan ang kanon because ang tawagay nila, it looks white, it looks pure. Wala man siya sabok. Unlike yes, ang lechon nga daw ka, magilty ka, dumatsagan mo, masala giniya. Magkaon ka,
drink matamis, soft drinks matamis, kabalo kagidyang tala ni siya, kay patamis siya mong, ang kanon niya, wala sabor, matyagan mo, wala gini sa inusinti gini niya. So that's why, magkatawo, nagalain pa matsyag, ginapamangkot ko na usually. Usually, subong, unlike others before, kung manabalaan sini, no? Speaking for myself as a doctor before, I learned about this. Kung galain na pa matsyag ang pasyente, usually ginapamangkot na ginhimo mo. Or sometimes ginapamangkot na nga ano ginkaon mo before that. Nang normal na siya nga mamangkot na sang 24-hour food recall. Just that sa akin ang ginkaon ko, lechon man lang to or isda man lang to. Ano gani? Wala ko gani ka pinirito, tinula lang din. Or may harpa himbal nga, wala iko'y gakaon nun na lechon. Kaon ko, dira lang taga-stop sa una sa pamangkot. But now, ginahambal ka na. Pero ano ang pare sa inyong pangaon mo to? Kaya wala ginahambal. Kanon gali ang upod sina. Wala kan even ginakonsider nga part sa pagkaon ko pamangkoton ta ka kung ano ginkaon mo gina. Ang yambal mo usually, ang sudan mo lang. Hindi bala? Correct, oo. Ang kanon mo, ito na iya ginagawa niya nga nagkaon ko kanon. Kaya dito ka understandable na iya kagka nga may kanon na iya basta magkaon kaya sa complete meal kaya natawag naton mo. Yes. Oh. Ang kitaan nga like with our current nga nakita sa scientific research, no? This is the reason why Filipinos, among other nationalities, hindi man tuod taas ang incident of obesity, pero ano ang mataas ta? Is the incidence of diabetes. Wala man ta gadako nga gadako gid pareho sang most Caucasian nga counterparts, no, like Americans, the Europeans. Wala kayo dapat gid gamay lang sa aton. Although ga matamat ako dako subong aton size. Pero what more we have is actually diabetes or signs of insulin resistance. Ang insulin resistance is considered to be the root cause sang madamong sakit. Kag ang insulin resistance gakatabo kung chronic, meaning dugay na, kag continuous, kag sige-sige nga pag-consume sang carbohydrates and sugar. Pwede siya, when we talk about carbohydrates, hindi lang saya siling kalamay. Ang kalamay na ginapatamista sa aton nga kape, sa aton nga juice, the moment nga kanon tara siya, pareho sang kanon, hindi na ma-differentiate sang lawas ta kung kalamay ni siya nga halin sang kanon or kalamay nga halin sa kalamay gid nga gapatangis sa aton ng mga drink. May araman ka, baldo ko niya, do tayo malang akong consumption sa kalamay, pwede pa na masarangan para sa lawas ko, kay kinanglan ko energy mo. May ara na nga muna dok mo niya, hindi mo kaya damo gid magkalamay, tsaktun-tsaktuhan lang, pwede na. Would like to point that out, no? Si kung magkalamay ka isa ka kutsarita sa imo nga kape, actually okay na, kaya lang na. Pero kung amo imo carbohydrate content nga kanoon sa isa kadlaw, pero kabalo ka mo balang nga ang half cup of rice or 20 grams of rice, no? Ang half cup sina, ang equivalent na kay 5 na kakutsarita sa puti nga kalamay. Wow, 5? Okay. So, wala ka po nagkalamay, pero ang carbohydrates, ang sugar nga naghalin sa imo nga kanon, ang isa ka panit nga pan-Amerikano, isa ka slice ng pan-Amerikano, triple na sila sang 5 kutsarita nga kalamay. Ang isa ka slice, do? Ang isa ka slice. Grabe gali. Na sa imo, titigis ang mahambal pa ta nga ahay, wala di ko kakaon subong ba ng pandesal. Tinapay lang ko pandesal lang ko may malunggay pandesal pa nga danis niya do, healthy ko no kay may malunggay mo. Oo, gani. Actually, kung amo na, pareho man na sila pambata nga healthy mata na lechon, ginlaktan mo lang galing sa kanon. Kaya malunggay, kung gusto ka malunggay, ka na ang malunggay nga siya lang. Or kung gusto mo, pares sa iya, sa tinola, sa manok, pero hindi po pa rin siya sa carbohydrate. O kung tawon mo, healthy nga balunggay, especially sa malunggay, kung bilog pa, ay hindi sa kakaon na, pero basi after mo pag poops mo nagwa malang sa. Kaya but siya ni mo na burn, no? Better ang malunggay nga matsugid na makakasgid ang outer layer niya para makuha niya nga benefit. Dok, sa isa ka tawo, butanta ka daw kung okay mo lang abi nga daw hindi gid tuman ang consumption sang sugar. Sa isa ka adlaw pila ang pwede ang allowable lang abi sa aton nga sugar nga magsulod sa aton lawas. We have a low carb na term, no? So a liberal low carb is actually about 50 grams of carbohydrates in a day.
Okay? Kung gusto kaya, that is just maintenance ha. But kung gusto niya mag-weight loss, kung gusto niya say for example, magpaayo, healing, mas mayo, mas nubo ka get, up to 20 grams only. Pero kung liberal, like for normal people, wala pa man may sakit, wala pa man may gusto ipaayo, 50 grams of carbohydrates is okay. So ano ang itsura sa 50 grams? Dapat isa cup sang kanon plus 2 ka kutsara in a day. Isa ka cup sang kanon, duha ka kutsara, pwede na siya. Duha ka kutsara. Okay. Pwede na siya. Pero given nga wala ka na get other sources of carbohydrates. Oh, like base pagkadugay-dugay, makaon ka naman sandwich. Oo. Isa lang na ang dasig mag-overeat, overconsume sa carbohydrates is for using that. Usually, we try to limit nga tag 20-20 lang para kung may extra, okay lang. So, ang 30 grams of carbohydrates, para may idea to listeners, no? Kay tunga na siya sa cups ng rice, okay? Kung kaisa lang pagkaon sa isa kadlaw, okay. Pero ang cup ng rice, sambaron mo, hindi na makabusog sa akon. Kulang na iya sa akon. That's why, ang ginapanumdum ta, makaon ta sang may ara man 20 grams nga carbohydrates pero hindi amo na kagamay. Ano ini? So green leafy vegetables. Ang isa ka grams sang imong ay isa ang tunga mo na sa cup na rice nga 20 grams. Ang equivalent yan actually sa laswa, 5 na siya ka bowl sa laswa. Ah, okay. Okay? Oo. Ako wala ko na problema, kaya pala kaon ko yung laswa mo. Oo, galing sa res kay. Okay. Ako nabalik usually sa akon mga patients, no, especially ang mga gaistad mula sa bukid. Kay gid sila, gaabot sila sa hospital, may mga cancer, may mga infection nga daw halos hindi maayo, pneumonia, may mga sakit, mga sakit gid. Siyang ginahambal ko sila, ano man pinapangaon nyo na, igambal, ang sabat yun yun, ay, ambot doktor, wala, di kuya gani kakaon, wala, di kuya kakaon niya utan, wala mo kong gamantika, ano lagi ginakaon kuya utan, hindi ko utan ang ginakaon mo, pero, ang upod sina, panon. So, is it nutritious? Is it nutritious? Kaya tungod utan ang ginakaon ta? Ang utan, may siya, pero kung siya lang, kagparisan mo ini sang nutrient-dense foods, which is the real foods, no? Ano ang real foods? Sige, naminta. Real meat. Real gidya nga pagkaon sang tawo. Karne, baboy, itlog, isda, manok, amon tutuon nga pagkaon. So, unlike most other diets nga ma-recommend, like ibang bagay, vegan, vegetarian, actually, I do not personally believe na amo na siya ang natural nga pagkaon sang tawo. Mas gapati ko nga ang tawo are born, have been hunting for millions of years, no? Na magkaon karne. Ang ayan andan sang lawas ta is ang mga modern day foods nga amo subong ang naghatag sa aton food addiction. Nga ang addiction by definition, it's something kuno nga makambal mo nga even if you know it's damaging you, gina-consider mo gyapon as something that you cannot live without. Daw pareho drugs. Okay? There is actually even a study. Ang may set of rats, no, or mga experimental mice, mga ilaga ang gina-eksperimentohan. Gin pa made addict sila sa heroin and sa sugar. So, the course of months, ginapaano sila. As in, mga addict sila ng mga ilaga. At the end, of course, gin-withdraw na sila para mag-starve sila blanay. And then, at the end na, ginbutangan sila heroin kag sugar sa ila atubang. Ano ang ulan nila gikuha? Sugar? Sugar. Sugar. Pwerte ka lang addiction sa sugar? Yes. So, dito nakitaan nga ang effect of sugar in our mind, in our body, is really too much. Grabe siya addicting. And why is it? But it's actually scientific basis. That is why that is why Dok, may mga tao nga daw addict sa soft drinks, hindi sila makakompletong ilakaon kung hindi sila mag soft drinks. Yes, totoo din na. And it's not just soft drink. It's all the sugar that we eat. Pwede siya in the form of rice, pwede siya in the form of bread, pwede siya in the form of desserts, no? It's all sugar. Kaya rin siya scientific basis. Ano naman, no, to be fair naman sa aton as humans, nga biskan wala man tani ginpaathagan sa una, it is actually having a scientific basis nga understandable nga matabo ni. But that's why we are doing our best to educate as many people as we can para kita ma-liberate sa amo ni
ni nga tawag tabi nga daw ginsumpa bala sa aton. It is because the last 2 million years wala pa fertilizer, wala pa import-export, wala GMO. We only have one source of sugar nga matamis, which is the fruits. Okay? Okay. However, ang fruits available na siya one harvest season in a year. Natural harvest season of fruits in your locality sa amon nga time. So kaisa nga ang mga prutas. So nature made it na ang aton kaugalingon, ang aton lawas kanon niya gina ang fruits when it is available. Okay. A natural preference for sweet taste. It is because ang opportunity ta dapat to have an insulin spike sa aton nga kaugalingon. It's because every time we eat sweets and carbohydrates, our insulin increase. And that insulin increase, amo na siya ang mas-signal sang lawas ta nga pag-i-imbak time, saving time. Ang time na daginot ta, mag-save ta in the form of fats. Pero Doc, That's why- ang sugar sa fruits okay lang na saya? No problem? Amo na ginastoryahan sa subong. It's because ang fruit is made of fructose. It's the sugar coming from fruits. So it will still spike insulin. It will still store sugar in our body, and it will induce our liver to form fat. Ang tambok with fat sina, patambok na yung season, ang harvest season. Kaya supposedly, after sang harvest season which is supposedly kaisa lang sa isa ka tuig, pagkatapos sina, dapat puasa season na, fasting season na. However, wala na nagkakatabo sa aton subong. Kaya ang aton lawas, wala pa yan naka-adjust. Abi niya, sinang una, patanga panahon, na ang sugar available kita lang. So our natural, instinctive preference to like sugar is still there. That's why kada era matamis daw muhaw-muhaw ang aton nga lawas kay tungod ginagrab din ang opportunity nga abiya subong lang ang harvest season. But ang sala wala siya kabalo nga this modern day food is available already. Wala Okay. na iya puasa nga time, wala na iya starvation, wala na iya fasting nga time, but wala siya ini naka-adjust. So what I would like to correct is the notion that even if ourselves like sugar so much, we like carbohydrates so much, kinahanglan kita na niya ang mahatag conscious control. Kung mapadala lang ta sa ato nature, nga naian lang ta, it will drive us sa brink gid sa aton nga health. Kay amo na ang tawag ka nga hindi sustainable. Kay we hindi pwede all of our lives ara lang ta sa period nga fat storage lang ang fat storage. Okay? Okay. Hindi pwede nga ang aton nga body ara lang siya sa fat storing time kag wala na fasting. Okay. And when you mention nga fruits and sugar is okay. Yes, it's okay only if kanon siya the way we ate when we were still caveman and hunters and gatherers. Nang amo pa nga chimpo. Di ano ina ang pamaagi? Kanon ta lang ang fruit na at sa iya natural harvest season, organic, wala gin pa sprayhan, wala gin pa tagaan fertilizer, Hindi GMO. export halin sa iban. Kasi noon out there sa bunya, orange, apple, hindi man diyan natural sa Pilipinas. Harvest season piyak yung nga kalibutan, just no to ganiya, hindi harvest season, pitaya gakaon ng apple. Hindi not natural. Oo. Amo na sila mga genetically modified nga mga organism, no? Amo na siyang GMO naton, Doc? Yes. Amo ginag sila. Kapi pangalan sa China, bla ka damo sa mga dagko nga mga prutas. Kung ano ko dagko no giniyaman. Oo. Kung ginapili pa, ang pinakatamis. Kung makatilaw ta, putas nga hindi tamis, kuya pa ta na. Hindi ta. Ay, hindi man tamis. Oo. Well, anyway, Doc, dali lang gid Doc, no? Kay pagbalik na kon, kay may mga obligasyon na ko di anay, Doc. Pwede mo, you can put down your phone, we'll call you back. Pagbalik naton, ikuanong ko di ang iban lang ang naga-message diyo sang mga pamangkot nila sa imo, Doktor. So, please stand by, Doktor, commercial lang ko. Then, you can put down your phone, we'll just call you back. Balik kay kita dugay-dugay, Doc. Okay, sir. Thank you so much. Sige, mga ka-aksyon, we will be back with Dr. Josephine Grace Rojo sa aton diri kapihan sa aksyon. Pagkatapos lang sa importante naton nga mga pahibalo.
Yang namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. O sa aton dira yang nga naga-monitor bala sa Facebook, no? Good morning dira sa inyo. Ma'am Vanessa Mayo, good morning. Ambal niya, pwede ka kaulitson basta nila magpatama, no? Sa kay Sergio Marquina, dugay-dugay amigo, ipamangkot na ni kay Doktor, no? Ang imong pamangkot. O the same sa kay Alex Montesa, no? Ipamangkot naman niya. Ang inyo din ang pamangkot, Rex Gutierrez, may daw naglingin kuno ulo ya kay ti daw bag-o nito bisan sa aton daw bag-o ni nga mga pahaya galing kay Dr. Rojo, pero ti sana siling na naton based ni tanan sa mga libro man kag scientific research, no, nga ang iya nga gina-share sa aton, no. Sa kay Prince June dira sa may Saudi Arabia, good morning. Jocelyn Liboon Dispoho, morning man. Eva Gracias Baterna, good morning kuno kay Dr. Rojo, no? Veronica Santillan Manukan, good morning man. Renan Payungayong, sa kay Milagros Cepeda, good morning kay Prince Boyet dira sa Katoda Shopping. Sa kay Donna Robles Pordigalidad, monitoring from San Diego, California. Sa kay Ma'am Fukuda, kay Ma'am Eleanor Fukuda dira sa Tokyo, Japan, good morning sa imo, ma'am. Antre Polanco, may agaman. Ederica Fort sa OTTG sa Christian Taxi, no, good morning. Kay Hera Calataro Mahandog Huen from Silay City. Jocelyn Andrada Tiangson from Mansilingan, good morning dira sa inyo. Kay Maria Luisa Luing Melos, blessed Sunday man sa imo, Luing. Dira sa kay Ian Torres. Ay, tutok ni, oh. Good morning dira sa imo. Kay amigo naton Roberto One Ball Gallo, nga isa man sa mga nakilala kung pertiman ang healthy lifestyle nga ginasunod, no. Healthy man ang lifestyle ni amigo to One Ball, no. Sige, hindi ko makuha, hindi ko ma-scroll down ng akon nga Facebook. Anyway, Eddie Lowe's, good morning man. Kay Maricho Gonzaga. Kay Ma'am Lily King dira sa London, good morning man. Sir Boy, balanse ang sugar nga ara sa kanon komparisan mula sa mga prutas. Hindi na sa kaniyang balanse kay hindi man na siya kuan ang prutas may sugar na daan, ang imo nga kanon suno kay doktor may sugar pagid. Hindi na sa balanse kundi nagdugang. No? Sa akon ginana intindihan, no, sa ginapahayag din ni Dr. Rojo nga sa atong ginakaon usually ang problema is ang upod, no? Magkaon kita utan, silimutan mo nga akong ginakaon. Ang pamangkot is, anong pares? Ang kanon, basi gautan ka, pero damo sang kanon, no? Amo na ang isa dira ka, gina-point out ni Doktor, nga if we can do away sa too much rice, actually, may ara siya nga life without rice, pero may masagasiling sa iban abiya, kung di mo gwanta, at least may limit lang, no? For a day. Mo to nahambal niya nga kunti, wala ka man lang sa kinabatya gabi, do 50 grams, sabi, equivalent to isa ka cup, kag duwa nga kutsarita, abi nga kanon, for a day. Hindi bilog nga adlaw, ha? Hindi, sa bilog nga adlaw na. Hindi kada kaon, kundi sa bilog na iyang adlaw. Ha? Muna ginatag naton. Muna iban nga niya, isam lang ka cup ako na. Puti 3 ka cup sa isa ka adlaw, which, sunod sa kay doktor, isa lang ka cup for a day. Now, sa may gasiling nga daw, basi gutom ako, basi gutomon ko na. Ambalan ta na karon na. Kaya tiya mo nang kalabanan mo, ako ya, ginagutom ko ya, kundi ko kaon kanon. No? Do hindi kompleto ang akon nga meal. Ang akon pamahaw, do hindi kompleto. Ang akon panyagad, do hindi kompleto. Ang akon panyapon, hindi kompleto. Ang wala kanon. Ti ginagutom ko na ya. Ti kung gutom mo, kundi makaon ko ya, do, kuan, matinapay, which, sunod sa kay doktor ya, ang isa gali ka slice ang pan-Amerikano, ang isa lang ka slice equivalent to 5 iya ka kutsaritas ng kalamay. Wow, dako. Doon naglingin mo ko, plakaon pa ko nga daan sang kuan mo.
sang muna namian ko na bala daw imong sandwich bala butangan mo sang patis dang imong sandwich namian ko na yan muna particularly titakop pa nga daan ti duwa na naka-slices that's equivalent to 10 teaspoons ang kalamay according sa kay Dr. Ro perde no anyway balikan nato si Dr. Ro kay daw matyangan ko kulang ining oras ta para sa iya mo kay daw perte gid ang iya gina-share dire nga mga information sa aton gina-share niya no kag again I would like to reiterate nga ang ginahambal ni Dr. Ro are all based on scientific research hindi ni nga daw iya lang scientific research di siya no kay being a doctor ti damo man siya nga ginabasihan nga mga libro mga research sa iya sini nga ginapahayag sa aton okay o sige stand by ha balikan naton dugay-dugay si Dr. Josephine Grace Rojo. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, #1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod. Sa atong pagpangalagad ato sini pagpangalagad dinadulong sa inyo gyapon sang Dr. Fritz Green Co. Kanaton si Dr. Josephine Grace Rojo sa aton diri nga pagpangalaga. Doc, may kuan ko diwa, may mga pamangkot lang ang aton nga mga listeners. Unahon ko lang ni Doc ko, sa rice bala, pwede ko no ya, can it help kung would it help kung black rice o kung red rice ang aton nga ginakaon? Okay. So, after rice, meron na siya tawag nga glycemic index. Kung ano kadako ang iya nga pag-shoot up sang aton blood sugar, no? So, may ara ta na levels depende on the quality. Gusto taman patihan nga healthier ang black rice, ang brown rice, ang red rice. Somewhat makambal ka, technically, strictly, yes. But how healthy it is as compared to having no rice at all is really sabyo. Ang glycemic index ng white rice is around 78, okay? Mga ano na siya, 73 plus minus 2
na muna, no? Kung butang ka, ang pure sugar, ang pure glucose, abi, ang iya, yung glycemic index is around 100. So, ang sugar is 72. Ang brown sugar, ang brown rice and black rice and red rice, manghud lang siya by 68. Okay? Kung 72 ang white rice, 68 or 68 plus minus 2 man ang black rice, brown rice, and red rice. Nga aamo sini, it is because mas gamay ang iya nga content of sugar. Okay. Kaya tungod, mas damo iya fiber content. Okay? Kaya daw mas raw siya mo. Kagang iya nga texture, ang iya nga klase, mas damo siya fiber content. So, kung amo na, hindi siya dasig-dasig mag-shoot up ng blood sugar mo. Okay. Hindi siya mag-spike. Hinay-hinay. But eventually, it will still spike. And more important than glycemic index or the impact of eating these foods sa atong blood sugar is actually the insulin index. Ano ang effect nila sa insulin? And I've heard you during the break, no, na damo gambal nga ginagutom sila kung hindi sila magkaon ng rice. Correct. That is true. It is because nagkaon ka, kaya ang last mo ginkaon, kanon man. Pero, kung ang eat mo last ginkaon for the last 24 hours, wala kanon, wala carbohydrates, hindi ka makabatcheck sa amo silang agutom. It's because the moment you eat carbohydrate foods like rice na lang, for example, kaya mo ginasturyahan ta, mas apat mo insulin para absorb ang ginkaon mo nga blood sugar nga bahalin sa rice, makakadto sa imo cells, makadto sa imo muscles, makadto sa imo nga kidney, makadto sa imo liver, sa aton organs, no? Madula instantly. In a span of 30 minutes to 1 hour, maximum 2 hours, yes, dula na yung ginkaon mo sa imo nga lawas. Pero, insulin effect, para gyapon. Okay. And nga increase because of that rice that you took sang maaga, last na siya 18 hours sa imo nga lawas. And while it is there, you'll always feel hungry. Gutomon ka gid. Kay ang presence ng insulin, amo ang makapatap sang gamit sang tambok as energy. So as long as may ara insulin sa lawas ta, ang tambok ta sa aton lawas nga pwede tani ma-convert sa energy, mas stable lang na saya, hindi gina saya matandog. Inang gina na siya kayo, secured na siya. Ang matabo, ang ating lawas, starving for sugar, starving for rice. The moment nga mag-give-in ka naman, kasi gutom mong hindi na yan marikawan yan, nagrabe ka gutom, nga kutuyon ang tiyan mo, nga dumalipong katnan na lang para makaon ka. The moment you give in again, nga makaon ka liwat, a cycle of another 18 hours, masulit na naman, nga spike up na naman ang imo insulin. So we are actually on the vicious cycle, nga always dependent sa sugar as a form of energy. Whereas, kung isurpass ka na ang first 18 hours from the last rice or carbohydrate intake ka, the first thing that we will eat kay hindi carbohydrate loaded. For example, ang pinaka-basic na lang sa agabi para hapos, itlog. Kung gakaon da pamahaw ang pamilya mo, tapsilog, abi, may tapa, may hotdog, may itlog, kaong ka man tapa, kaong ka man hotdog, kaong ka man itlog, basta wala lang kanon, and you will see yourself, no, nga hindi ka, madula ang imo craving for sugar, for rice. Okay. Dalingin ang ulo ng ating listeners because it's the first time they've heard about it. Yes. Gidayhan ko mabatian nila nga gakaon kami sa amon pamilya sa isa lang sa isa kadlaw. Okay. Sige. Wala na kanon sa isa pa sa isa kadlaw. So, we are actually fasting every day. And we also do extended fasting. Puasa, hindi ito tungod lang yung kailan season, ha? But health reasons. Personally, ang pinakalawig kong fasting pagsugod namon is 4 days and half na tubig lang. Pagkasunod, nag-extend to 7 to 10. And the longest nga fasting ko is 12 days and half. So, amo na. Tito ka healthy man simulan taon nga way kagakaon. Oo. Do hindi pa man ko, sigid ko, hindi ko silingan ni Wang Ning. Nga do abi mo na pagutman, layo, ko sa amo na itsura. Okay. It is very sustainable. And kung ang ating listeners, galingin ang ulo kag na shock because it is the first nga nabatian nila
don't worry, amo man ang nabatyagan ko. Sang first ko naka-discover about this. Nga hindi ko mahimos. Nga may mga tawo sa kalibutan nga kaisa lang magkaon sa isa kadlaw. Nga may mga tawo nga wala kagitig ang sa bilog-bira nga kabuhi. Kaya mainly ang ginakaon nila ya sa mga certain tribes na tawag ta mga Inuits, kag ang mga Eskimos na wala na siya gatubo ang kanon, wala na siya gatubo ang vegetables even. Pure carnivore pag sila ya. Karne, isda mo na ginakaon nila, no carbohydrate at all. And ang ilang lifespan, very tagas-tagas din. Kung mapatay sila because of trauma, because of bite kay tungod sa temperature sa lugar, but wala sila diabetes, wala high blood, wala heart attack. Okay. And when I discovered it, amo to ang nakapush sa akon to do my research and din correlate ko sa nabasahan ko sa sa medicine namon, sa biochemistry nga book namon, if it's really doable, if biochemistry can support ang amon nga claims ng mga tao. And to my surprise, it is there. Gina-highlightan ko pa sa med school. O galing lang, wala siya gin-highlight in such a way that it can be done in a purposeful way. Kaya dito, ginapakita lang as starvation. Just like in Holocaust, buhi sila 6 months, years nga wala sila pagkaon. Dok, may ka pa mangkot diri yon. Ya ako gakaon man kung isa sobra sa 50 grams pero sang rice a day. Pero tingin na burn ko muna sa exercise, ga biking ko, ga basketball ko. Yes. So kung those who are doing exercise, actually mas makakatara sila allowance, okay? But it's just that if they burn that, burn mo niya ang kalamay, wala niya problema. Even if wala kag-exercise, ang kalamay nga sa imo lawas, ma-burn mo na iya. Ara lang niya gyapon sa imo nga either ma-burn mo siya as energy or ang hindi mo ma-burn as energy, ka-convert mo siya into fat. That's the difference between a physically active person eating rice and person nga sedentary nga ga-eat rice. Ang isa, medyo gatambok, ang isa, wala. Okay? Ang may physically active, wala nakatagaan chance ang extra na glucose yung ma-convert into fat. Whereas ang hindi physically active, more likely ka-convert into fat. Although, may ara man iban, wala ga-exercise, gakaon-kanon, wala man gatambok. It's another genetics nga amun iyang ilalawas. They are not fat formers. But what we are really concerned about is not just the blood glucose. Again, we would like to emphasize na ang aton niya gina-concern is actually the insulin effect. That is the reason why. May mga tao very athletic, very thin, very muscular, very healthy, kay grabe ka, healthy lifestyle, no? Pero wala ga limit sa carbohydrate. The carbo loading before and after event. Gulpihan lang, mabalitaan ta, gadalagan na heart attack. Gadalagan na stroke. Okay. May ara man iban nga I know one, no? Athlete, bata pa kaayo. Hindi man ganit pala kaon sweets, pero ang rice, grabe gid. Gulpi lang, nag-untap, nabalaan namon, may bone tumor na. Because ang insulin effect sa lawas ta, hindi lang na siya sa sugar. Kung hindi ka fat former, actually, mas dangerous. Kay ang gatambok niya magkaon rice, ang gataas insulin, kung gatambok ka, obvious ang signs mo, kabalo. Makita mo. You are eating too much. Pero ang mga non-fat formers, those mga tao nga ginahisaan ta kay siya sa buffet, itulukan niya, mas damo pa siya kaon sa akon, pero gamay-gamay siya, wala siya gadako. Correct. Nakamula sila nga mga tao nga nahisaan ta, although physically kanami, but actually it is quite dangerous because wala ta kabalo kung ano gali ang effects ng insulin sa ilang alawas. It might be may ara na kung ang iba nagapamati, no, if you are one of those, try to ask yourself anong ara ni sa inyo. Kaya usually ari lang gid ni, it's either may ara mga bukol-bukol, hindi mabalaan kung di inahalin. May ara pero may pala nakit sang lawas, hindi mabalaan nga wala man kami ginobra pagkaaga bugtaw mo sakit ang lawas, sakit ang joint pains. Ang iban may ara mga pimples nga hindi ma-clear pero pinakamahal nga ginagapaderma na kung ano pang mga bulong ang pimples ara gyapon. Ang iban of allergies, okay? Pero nga ang natol, gamay lang nga kaon, ga flare up dayon, ga conjunctivitis, ga rhinitis, dasig-dasig maubos ipon. Ang iban may ara man kung magpilas kadugay mag-ayo. And ang pinakakulbaan sa iban are actually ang mga tumors and cancers nga wala ga manifest. They don't produce any pain even unless magdako na gid nga sometimes it is already too late. Amo na nga miara ta mga pasyente nga mga construction workers, karga tapas, grabe ka mga maskulado. Grabe ka mga maskulado, solid-solid gid ang mga muscles sa lawas.
26 years old, 28 years old, klabot sa amon, being a head and neck surgeon, nakadto sa amon, may NPCA, nasopharyngeal carcinoma, cancer sa likod sa ilong. Ang iban may cancer sa galunggan. Ang iban may cancer sa liog. May mga thyroid problem nga perti nakadako. Si ano ang common sa ila? Before, ang muni nga mga sakit, ginatawag na siya sa medicine as etiology unknown, no? Hindi mo balaan kung ano gid bala ang iya laging halinan. Pero subong, kung panumdumon tagid, ano ang common nila tanan? It is actually the overconsumption of carbohydrates na abit na normal nga way sa pagkaon. May nag-message din sa akong ko niya, pwede ko number ni Dr. Rojo. May ara Facebook si Dr. Rojo, no? Dr. Josephine Grace C. Rojo. Napangitaan nyo lang kay ara manda ang phone number, no, Doc, no? Yeah. Ara manda. Business or anything you'd like to reach out, I know limited din ang time per me. Correct. If this is one of my team dako, no, pero sa amo nga scope, hindi gini basta-basta. That is also the reason why nag-push sa akon nga magsulat gid libro, because if it's too life-changing for me, kagat amo ni hindi ka mo magkabalaka kay kung ang iban nga guidelines, iban nga food guidelines, ni ara ginaiya sort of ulterior motive. May maka-benefit ginada yang pharmaceutical industry or food industry. What I promote, no, wala gid iban maka-benepisyo kung ikaw lang, kundi ikaw lang. Pero man maka-benepisyo o kundi ang aton guro mga farmer sa Libertad, ang aton mga ang ugsaranta nga matamnan ta sa arubati. Kaya mo na ako gina-promote nga kanon ta. Ang ara ang nga ara sa aton ugsaran ni matanom ta. Ang alubati, balunggay, tanan nga ini parisan sang fresh na meats, no, nga mabakal ta sa aton fresh market. Kag kung gusto mo pagidya wala pagigasto, I even promote fasting, puasa. Di ko puasa kaya makuha sa imong kalibutan. Nobody else can benefit from that fasting, no. Hindi lang ang fasting or ang pagpuasa. It's not just cleansing our spirituality during Lent season. Okay. It is there in the Bible. If you are a believer of the Bible, or even religion, no. Tanan nga religion ga kung kanay man, pero ga-agree na sila. Tanan na sila ga-agree on fasting. Because fasting, religious-wise, scientific-wise, hindi na siya basta nga makahambal ta ng cleansing of the spirit, but also, most importantly, it's cleansing of the body and our health. Okay. Doc, may nag-comment man dila parte sa lechon ni Blatang, hindi ka may fats, no? Nag-create na siya kung sa ginatawag natin visceral fat sa aton nga lawas, which is very hard nga matunaw. Again, ang atong ginahambal, ang visceral fats, it's not the fats nga ginkaon mo nga lechon. Ang lechon ginkaon mo, i-break down pa na sa proseso pa na siya. But it can, kung ano matabo sa lechon na ginkaon mo, ang ma-dictate sina kung paris mo sa lechon. Okay. So, it can be converted into visceral fats. Pero kung wala mo na siya ginparisan kanon and other carbohydrates, it can be burned as energy. Okay. So, matag na yun. Abin sa fats, ang ginpares, bugal iya, kung parisan mo sa carbohydrates, amo na siya nga ma-produce sa ginatawag ng visceral fats nga, mabudlay gidya, tunawo, no? Dok, are, atong parte sa gutom, I understand na basa, kung ginin iba nimo, bala nga mga vlogs, bala, nga may ara kita tatlo ka klase sang gutom, nga nabatsyag. Yung isa, may ara, gani nga, na-amaze ko sa ginambal, bala nga, yung isa, gabatsyag kita, gutom kita, nga actually, hindi kapagkaon ng kinanglan ta. Daw mo na, bala? Can you explain dito sa dasig lang, kita ang time natin lang alagid? Oo. So, we have different hunger. Ang abita, kada do gutom na ta, makaon na ta dayon. So, may ara ta tuod nutritional hunger, which is we really need food. But because of our lifestyle right now, actually, very seldom na siya. Nutritional hunger, nakatabo na sa mga tao nga gapuasa, nga fasting after days. Because otherwise, damo-damo pa ta stored nga food, nga nutrition sa lawas ta. So, the nutritional hunger is very seldom. May ara man nga hunger na based on dehydration. Abita gutom na ta, pero sa tutuod, what we need is just water. Uhaw lang tagali. Yes, the mind cannot differentiate between hunger and thirst from time to time. Okay? So, gutom, try anay iminit tubig. Give it 5 minutes. And kung madula, that maybe it's just water dehydration. Another would be electrolyte dehydration. Okay? So, kisan, inom ka na tubig, ara gyapon ang daw gutom, daw grabe gyapon kaon. So,
Due ang niya tatawag na salt fix, kuha ka asin, ibutang mo sa imo dila inni. Taga in 5 minutes and usually it will relieve. Because salt or asin, the number one na pinaka-abundant ng electrolyte sa lawas na very easy ma-deplete, ginapangihi ta siya bala all throughout, especially kung magsugod ka na low carb. So, once deficient na ta in sodium, we need it more. Galing ang brain ta, hindi maka-differentiate. Kabalo lang siya nga it will crave, it needs something. And ang na masulod sa ulo mo dayon, Pagkaon. ano to gani ang last week kaon na perti ka namit man. So usually na ang kanon, ang dessert, ang soft drinks amo na. And yes, it's ma-cure. Kay tungod kalabanan tanga pagkaon ni pero kanugon na nagkaon ta sang extra nga junk nga ara sa chicheria, sa mga chips nga ara sa soft drinks, kag ara sa mga sa extra pa na nga rice nga kaon ta nga upod sa aton maparat nga pagkaon nga kung ang kinandan ta malanggi galing asin lang gid. So do the salt fix, no? Asin tapos tagaan in na yung tubig. Kag may ara pag tawag nga empty stomach nga hunger, no? Empty stomach syndrome. Tung wala na ang 2 hours after ka na makaw, nagraguok na tiyan mo, feeling mo gutom ka na, kag makaon ka na maliwat. Sabi mo gutom na ka. Ang gutom, it's not just about the hunger pangs, no? Although yes, makasense kang gutom na kay wala na imo tiyan, but ang aton gastrointestinal tract is 25 feet long na siya. Ni ara na sa laba na siyang small intestine kag large intestine. For all you know, ang kaon mo wala na tod sa imo stomach, but ara pa siya sa small intestine. Galing lang, part of it is our routine. Nga, dako nga part ng aton nga pagkaon, no? It hindi na actually based aton nga needs. Hindi na based aton even nga gid panginanlan sa lawas ta. But because of routine, actually na kaon ako, alas 12 na kaon ako. Alas 3 mamahaw na ako. Na hindi na gid siya sakto sa aton nga. Ang aton appetite is no longer dependent sa aton nga bodily needs, nga nutritional needs, but only based on routine. And lastly, may ara pa emotional hunger. No? Emotional hunger, hindi ka gutom bago ka lang taon, busog ka pa gani. Actually, gapangita ka naman sang kalanon. It is because bored ka lang or sobra ka or sobra ka or whatever. May nabalaan ka na, Dok, ng mga babae, Dok, nga kung depressed gani sila o bago lang, kung tuduhan na kaon mo. Gani. Emotional hunger na siya gali. Bidang masubo because it will give the temporary pleasure. Pero you will get hooked, just like drug addiction. May harap pag nakaon nga nang daw ka-celebrate ka mo balat, makaon ka gini ka-celebrate mo. Oo, I'll forget. But matter of mindset lang gid, no? Kani aton hambal. Ang pagpuasa, ang pag-fasting, kag ang pag-low carb nga diet is actually 5% ang typical nga challenge. 5% is mental nga preparation. So in effect, wala katon nga hunger, we can categorize it into 3, no? Maka-categorize into 3, no? Habitual, nung naanad ka na yan, ati mo na yung imong routine. Ining ginatawag nato emotional, no? Kung anong ginabatsyag nimo sa imo lawas nga feelings, amo na yang makaon ka. Kaya ining physiological, no? Ining masiling ka bala nga wala unod tiyan ko, kailangan ko magkaon, no? Muna siya ang physiological nga hunger. So, tatlo gali, no? Kailangan, ining tatlo hunger ni, types of hunger, ma-identify nato ni siya, kag kabalo kita, makilala tang lawas na bala kung anong iblang ginabatsyag na matudtuod. Yes, amo gid. Kaya nga identify ka na kay especially nga ang pinaka-importante ang physiological nga empty stomach syndrome. Kaya muna ang problema sa aton nga mga kauturan, no, listeners, dati ako as myself, no, nga naka-fasting, nakagsugod buwas, ma-fasting naman ko, no, isa duha ka semana, depende kung ano maabtan. Kung iba tambal nga gutom na sila, ako ang ginimo ko lang mga butkon. Basta may makapapan pa ko nga tambok, I know nga may ara pagig ko reserve fats, reserve energy, reserve ako nga lawas. Na kinahanglan nang gid matap, kinahanglan ko mag-go beyond sa pag-depend sa glucose, and then those will be activated. Sige. Dok, daw kadamo gid ba tani sa hambalanta galing daw ay nagid time mo, alang-alang ko sa akong time. Thank you. Iko na hambal ni Ma'am Eleanor Fukuda from Japan, no? Sa imo nga time ginhatagin siya nagpasalamat para sa ako sa imo, Dok, no? Kadamo pagit sa hambalan naton tani, galing kay daw alang-alang ko, Dok, sa akon nga time. Maybe some other time we can get in touch with you. Is it okay for you, Doc? It's okay,
sir. Yes, and for our listeners, kung gusto baka mo makabalo, since limited time, you can follow my page, Dr. Josephine Grace Rojo, or YouTube. Nyara, may, somebody is helping me, EJ, sa mga videos nga amo sini nga ginabutang ta sa aton nga YouTube para maka-review man sila. So, it's Dr. Josephine Grace Rojo. Thank you very much, Gid, and it is an honor for me to be a part of Action Radio. Yes, salamat likewise, Doc. Salamat kid, Doc, sa for your time. Thank you very much. Mga aksyon, we have Dr. Josephine Grace Chua Rojo, no? Igo ko na balaan gali, nablos ni siya sang akon nga classmate when I was in college, no? Si Hasmin Ditson. Ay nablos ni siya gali ni Hasmin, no? So salamat kid Dr. Rojo for your time. I hope sa aton mga aksyon damo ang siling ito naglingin ulo ko because bag-o ang nabatian naton bag-o nga mga learnings ang aton diri nga nabatian, no? But anyway, stay safe mga action, stay healthy. Ang pagkaon natin ginakaon, bantayan natin. Ako, sugod na ko bantay ko. Galing kay Kugita, ma-realize na kung isa bantay sa pagkaon to, kung nag-edad na tayo, no? Anyway, no? Salamat, kid. Kita na, kita liwat sa masunod kay Domingo. Dirigapon sa Kapihan sa Aksyon. Upon sa inyo lang ang Aksyon, Boy Duran. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang balitang ito. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita.